Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, Pitsa 9 na. Bulan sang Hunyo tuig 2020. Anano naman ang mga balita ka mga isyu nga atong talakayon para karon nga aga. Kahapon ginplastar naton ang temporaryo closure sang Planta Hotel. Subong man ang negosasyon sa temporaryo closure man sang Business Inn. Ang Planta Hotel nangalagad sa Bacolod 13 anyos. May ara siya 77 ka mga empleyado nga bayad na. O 60 ka mga empleyado bayad na. Mga 4 ka milyon ang ginbayad. Negosasyon man sa Business Inn, mga 7.9 milyones kung madayon ang bayranay. Ang Business Inn, malawig-lawig kay 23 anyos na ang iya pagserbisyo diri sa syudad sa Bacolod. Ang report amo ni, ang mga OFW nga nagaalabot labi na gid sa Business Inn, nakiginunanon si Jibit ang 5 sa iya nga empleyado. Masugot kamo nga mabaton kita sa mga OFW. Suno sa report, laban daw hindi magsugot. Tisiling sang tag-iya kung hindi kamo, kay wala kita income, temporaryo ipasirata ang ato negosyo. Bangod sini, may ara man nga binayranay. Pila ang ibayad siling ko kahapon, 15 kaadlaw, tagsa katuig ang bayranay. Pero amo ini, ang matabo, temporary closure. Sa pagpasalig, ang temporary closure, suno sa duli, ang pinakadubo sini 6 kabulan. Pero may pagsalig ang mga empleyado nga makabalik sila kay siling sang management kung magbukas sila liwat, first priority sila. Ang silingon, kung mabukas ang Planta Hotel, mabukas ang Business Inn, prioridad una sila. Pero are, ang matabo, ang pagpangalagad nila, ihimplo ang Planta Hotel, nangalagad ka 13 anyos, bayad ka na. Ang Business Inn nangalagad ikaw, 23 anyos, bayad ka na. Pagbukas sa liwat pananglitan, magbukas ginman, first priority ikaw, pero balik ka sa puno. Ang silingon, ang ginserbisyuan mo sa 23 anyos, bayad na to. Kung magbukas ginman kagkwaon kaliwat, balik ikaw sa puno. Amo ini ang matabo sa mga empleyado. Bangod, ang rason sang management, wala gin man. Hindi lang na kwarto sa hotel ang saligan sang management mo. Kwarto sa pangsyon da, kasal, bunyag, tanan. Wala gid. Siling sang employer, gabayad ko kuryente. Gabayad ko tubig. Ga-income ako. Butang ko abig, ga-income ko i-employ 1,000. Ang gasto ko 3,000. Ti mag-amuni.
Wala ko ya balik eh. Gasto lang ka gasto, perdi lang ko nga perdi. Kaya wala siyang gasulod sa hotel, wala pangsyon, hindi man baton sa mga OFW, te perdido, yang mahimo, temporaryo, closure lang anay. Ti igo gini. Ang mga empleyado, hindi lang kay madulaan sa trabaho ang mga worker naton, pati ang syudad sa Bacolod, of course, may jutay nga epekto kabangod sa buwis, ti untat man operasyon, untat man bayad buwis. Amo ini ang nagakatabo kag. Hindi lang amo ina, madamo karon ang report sang duli, karon madamo ang tinawganay nga posibilidad, madamo sang gamay kag dalagko ang negosyo ang mahimo magsira pa. Kung magpadayon ini ang COVID-19, ang ila estimate sang duli, kung maglawig ini siya another 6 kabulan, dihamak nga mga establishmento komersyal ang magasira. Puto tikoy mo. Wala ka. Bisan matuod, 50% lang bayad mo sa arkila mo, o bisan may pasunain patagiya, wala ka magyapon. Customer. Ang imo kalanan, kasunod isa dua. May mga social distancing pa, tiyan mo na siling nila, babalikon tanay sa normal. Kung mabalik sa normal, posible magabukas sila liwat. Pero sa nasiling ka na, ang pinakanubo nga temporary closure 6 kabulan. Tunga ina sa tuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita
balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalang na. Time la 6:45 na o naka-walking ka na, naka-exercise ka na, pero hindi kagid magkalipat ha, mag-detoxify kagid. Imo ang batasan nga mag-DTX 500 ka adlaw-adlaw. Ang DTX 500 nagatinlo ini sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig man panubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya, bisin, charantin, kag polypeptide. Gani kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, abyan, kinahanglan mo na ang DTX 500. Himo ang batasan na, adlaw-adlaw nga tanan, mag-DTX 500 ka para nga magbaskog, magbakod ang mga organ naton, mabato sa anuman nga mga pamalatian nga may mo magtapik sa aton lawas. Ang DTX 500 mabakal na ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Ano pagid ang mga isyo angot sa ekonomiya. Mga ruro gabiyahe, pastra kag iban pwede na. Suno sa pagpakiginunanon pitsa 15. Mga eroplano, dagat kag kanginan, balik posible negosyo. Dapat ibalik ini siya temporaryo, bisan inanay lang. Kay kung magpadayon ini, nga wala sang operation, ang kadagatan kag kahanginan, dako man ini. Nga kapirdihan hindi lang sa nagapanag-iya sang among mga eroplano, paskrap kag iban pa. Lakip malastra ang income sang gobyerno. Kaya mo ina nga pamatian ta. Kay kahapon, kung yan pinungkuanay ang mga lokal nga opisyal sa siyudad sa Bacolod, upod sa Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Jansen Binhamin. Tido maayo to na aprubahan nga makabiyahe na pit sa 15. Galing, may limitasyon gihapon. Kung ordinaryo ka lang nga gusto mo lang maglagaw, Iloilo Bacolod, daw hindi pa pwede. Tugutan lang ang mga locally stranded individual kag mga otorisado nga mga tao outside sang ila sini nga lugar. Ano ang buot silingon? Ang pagpakighinunanon kahapon upod sa opisyal sa Bacolod, operator sa paskrap, kag iban pa nga mga may angot sa among ahinsya kag negosyo, nga ginambalan kag nahisugtan. Importante ini, nga ang locally stranded individual, antes ka makabiyahe halin dire sa Bacolod pa Iloilo, Iloilo Bacolod, kinahanglan magkuha ka na isang dokumento sa barangay sa diin ikaw na stranded. Kung dire ka sa barangay Nueve na stranded, kuha ka di sang imo sini nga dokumento. Halin sa aton mga barangay official, antes ka magkuha sang travel authority kag medical certificate. Una anay ang barangay, tapos kuha ka sang imo sini travel authority kag medical certificate ka City Health Ged. Pero lain naman niya ang para sa authorized person outside residence. Hindi na kinanglan pa ang travel authority. Dala ka lang ID mo.
Ang ID mo, amo na ang magapamatuod nga nagatrabaho ikaw sa Iloilo, apang diri ikaw naga-star sa Bacolod. Amo man na ang sa Iloilo. Sa Iloilo kaga-star pero trabaho mo Bacolod. ID lang. Company ID lang ang imo kinahanglan. Amo pa na subong ang pagtugot sa mga pastapa. Wala ta kabalo kon sano pa total nga kuwaon ini. Ang mga pila ka mga ginilian nga pagbiyahe Bacolod Iloilo, Iloilo Bacolod, Bacolod Manila, Manila Bacolod, no? Amoy na kinalan amat-amaton gid balik. Kay amoy ng plano sa gobyerno. Kay kung hindi mo ini amat-amaton ibalik ang mga negosyo, damo gid ang magkalapugday, damo gid ang magapototikoy nga negosyo. Kag kon damo nga negosyong magsira, madamo ang maguntat nga negosyante sa ila sininegosyo, dako ini nga halit para sa kabanwa, syudad kag probinsya sa buwis nga ginatawag. Mas gadyutay ang negosyo, mas dyutay ang nagasulod nga mga investor, disbintaha ini sa isa ka syudad kag isa ka banwa kag kabilugan sang probinsya. Labi na gid ang Negros Occidental. Amo na siling naton makabata kita guro ni 2-3 ka tuig pa kag makabata kita sa dalit nga ginhimo sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 50 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 53 na ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation nagapahibalo gid nga karon nagabaton na sila sang loan application kag loan renewal. So pwede na, no? Apply ka mo loan kag sumuman pa-renew ka mo sang loan nyo, pwede na. Kada nagapahibalo sila nga kung gusto ka mag-loan, mandasig ang proseso, nubo kayong saka para sa chattel, ATM loan ninyo
business loan, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car or truck financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, allotment loan, housing loan for construction or renovation. Pamasyar kamo sa Federlip Lending Corporation. Bisitahin sila, second floor, Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Kontak kamo sa cell number 0922-294-6862 or 0905-438-9450. I-email sila federlip17@yahoo.com. Facebook, Federlip Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina sa Corner Yungki, Dalangoria, La Carlota City. Kontak lang 0908-447-1495. May araman sa Dalan Mabini, Sonpordas 8, Talisay City. Kontak lang 0947-605-5543. Ano pang inahulat nyo? Kung mag-loan ka, Federlip Lending Corporation, ang kantuan kag Metropole Lending Corporation. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Pasalamat kita. Bisan matakop sa Hunyo 25 ang Bayanin Act, pero di buinas ang Bacolod, no? Dalagi kita sa second tranche ang Special Amelioration Program. Nami ni siya, makapiyan-piyan ini, kay nagdugang mo sang 5 ka milyon nga benepisyaryo. 5 million is 5 million ha, nga mga benepisyaryo. Gapasalamat kita nga isa ang syudad sa Bacolod nga nadala sa ikadua nga tagtakanay sining SAP nga ni. Dala mga ning Iloilo kag Bacolod eh. So, di buinas kita. Sa bilog nga pungsod Pilipinas, ang Bacolod kag Iloilo dala sa ikadua nga tagtaganay sang Special Amelioration Program. Dako ini nga bulig 5,000 tubtob 8,000. Kabay pa nga hindi ka mo diretso sa Madyungan bla. Hindi nyo pa ikapital sa Siabo ang mabato ninyo. Atong nagliligad to, mga ngalan nyo ara na. Gin pasaka na sa DILG, gin pasaka na sa Ombudsman, mga barangay opisyal kag iban pa. Ti kon mapamatudan nga nakasala kamo, ti kabay pa suspensyon lang. Pero kung daw madalom-dalom ang igo, base kon kakason kamo sa serbisyo. Sa tigyutay, libo-libo nga kantidad ginbaylo nyo ang inyo sini nga trabaho kag palaboton kag ginpakawian nyo pa ang inyo sini pamilya. So, pabuton ta nga ang Bacolod kag Iloilo liwat makabaton. May dugang nga mga 5 milyones nga benepisyaryo. Daw gila di buinas man ba ang syudad sa Bacolod? Daw maayo man ini kay daw puwerte gid. Gapangakroy gid ang pila naton ka mga kauturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing,
ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:01 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,